Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sarang naman kami mabatian sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Soldado nga tumandok sa Ilog Negros Occidental patay sa encounter sa Labunaw, Iloilo. Pilaso naman ang isa ka soldado nga tumandok sa Kawayan. Subong nga adlaw, gipasaka ang reklamo angon sa recruitment scam sa Banwa Sangla, Castellana. Sam ka mga landowners handa nga magdunay kag magbaligya sa ilang propiedad para masemento ang Kabug Handumanan Road. Ginatos nga mga informal settlers ang sarang maapektuhan sa ginaplano nga Coastal Road Project. Kag sa good vibes, eroplano nga gingamit sa ni Anay Presidente Marcos naging instant nga atraksyon sa Silay City. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, ITCZ ang nagadala sa pag-ulan sa pungsod. Ang Western Visayas nga nagalakip sa Negros Occidental kag Bacolod City ang makaeksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may dala nga lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sang Intertropical Convergence Zone o kag localized thunderstorms. Gani posible ang flash flood kag landslide kung magbunok ang ulan. Subong nga hapon, nagpagwa man sang thunderstorm advisory ang Pag-asa sa Northern Negros sa area ng Sagay City nga may posible nga pagbubo sang ulan sa sulod sang isa tubtub duha ka oras. Sa number 9, siyam ka mga landowners handa nga mag-donate o kag magbaligya sa ilang propiedad agud to masugura na ang road concreting kag drainage project sa Kabug Handumanan Road. Binula ng apektadong lakas ng trapiko sa Kabug kag Handumanan Road humalin sang nagkalaguba ang sementado nga alagyan. Masako naman ang ginahimo nga repairs ang katapos ang City Engineer's Office sa alagyan samtang padayon ang negosasyon sa Bacolod LGU sa mga pribado nga landowners agud man matigayon ni nga mapasemento. Sunod kay City Engineer Loben Ceballos, may siyam na ka mga landowners nga handa mag-donate kag magbaligya sang porsyon sa ilang propiedad para masugura na ang road kag drainage construction project. May 85 million pesos ang gitala nga pondo sang syudad para masolusyonan na ang malawig nga problema sa mga motorista, ilabi na sa mga residente sa barangay Handumanan kag Kabug. Ginaabi-abi naman sa syudad ang suporta sa mga landowners, ilabi na ang mga developers ang malapit nga mga subdivision nga handa magbulig sa pagpasemento sang alagyan. Out of the 12 nga owners nga identified naton, 9 ang naton na may mga documents na ta. May it's either authority to permit to enter, but the 3 under negotiation pa. But positive ang kami nga this will because nag-reach out ang among project engineer sa tatlo na nga owners nga remaining, they're also willing nga igamiton ang nila portion of the property. Sa number 8, probinsya ang tigayon nga maka-release ang ilang nga bayad bilang kabahin sa ilang nga contractual obligations sa ilang nga mga supplier. Inisunod kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz nga naghinyo sang legal opinions ng Commission on Elections Negros Occidental matapos nga may pila ka mga cheque nga in-hold man sa probinsya ang releasing bungod sang banning tugas ang election period. Ang ini nga mga cheque may kangtanan sa mga natapos na nga deliveries o kunahuman nga mga transaksyon. Sunod kay Diaz, patahag ni Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria sandig sa COMELEC Resolution 10944 ginatugutan ang disbursement expenditure sang iban nga mga state funds basta nagasunod sa pila ka mga kondisyon. Kunang project, program o connectivity o kun PPA nga ipatuman sa prohibited period nga nagasugod October 20 to 29 ang na-establish na antes sa amo nga petsa kag na-report sa COA. Ang ini nga mga PPA dapat hindi sarang magamit sang kandidato o kung iya nga himata tubtub sa second civil degree o kung consanguinity sa pagpasanyog sang iya nga kandidatura o kung magamit bilang suporta sa kandidato. So, wala gid kita sa problema. We can pay our contractor suppliers, especially for ongoing projects already.
that were published and made known to COMELEC. Sa number 7, Mayor Albi Benitez ng mando nga padasigo ng pag-release ng ayuda sa mga linibo nga mga tricycle drivers sa syudad. Ilabi na karon nga nagasaka ang presyo sa produkto petrolyo. Yari ang report. May 25 pa lang sa kapin 5,600 ka mga tricycle drivers na nakabaton sang tig 1,000 pesos nga fuel subsidy halin sa syudad. Halin sa nasuguran ng pag-release ng ayuda, may 41 pa kuntani ng mga benepisyaryo ng mga tricycle drivers ang luyag magkuha sang ayuda apang napaslawan bangod ban sang kakulang sang ginakinahanglan nga requirements kasubong sang prangkisa kagiban pa. Ganigin mando na ni Mayor Albi Benitez nga mabuhina ng mga rekisito sagod nga mabuligan na ang linibo nga mga tricycle drivers ilabi na nga nagasaka ang presyo sang produkto petrolyo. We asked COA already to check which of those requirements are not needed para mas madasig kita. Kaya tatlo man lang to requirements sa ordinance. So we'll try to stick to that. But then, no, on top of this, mag-abot lang sila sa aton. Make sure that we encode them sa aton nga database. Kapin sa 5.6 million pesos ang ginpain nga pondo sang syudad para sa fuel subsidy sa mga tricycle drivers nga wala nalakip sa benepisyaryo sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa number 6, mga PDL ang tugutan nga makaboto sini nga eleksyon. Masobra 1,000 nga persons deprived of liberty o kon PDL sa syudad sa Bacolod ang sarang nga makaboto sa barangay kag sangguniang kabataan election sa October 2023. Suno kay Commission on Elections Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Cania, 1,279 ka PDL ang narehistro sa syudad. Ini ang ginalakipan sang 402 ka registered PDL sa Bureau of Jail Management and Penology sa Barangay Singkang Airport kag 877 naman sa Barangay Handumanan. Sa adlaw sang piniliay sa Oktubre 30, may personnel sang BJMP nga magakuha sang balota sa COMELEC kag dalon sa tagsa ka presinto sang PDL sa diin makaboto ang mga ini halin las 7 sang aga tubtub las 2 sang hapon. Sa number 5, katapos ang multi-billion shrimp industry sa pungsod nagatuyo nga mapapaskog pa ang local production sang Pasayan kag Locon kag ang pag-export sini sa iban pa nga pungsod. Nagapabilin nga self-sufficient ang shrimp industry makaligad man sang kapin 3 na kadekada. Humalin nga nagsugod ang pag-diversify sa mga shrimp kag prawn producers halin sa sugarcane production sa Negros. Sa record sang Philippine Statistics Authority, nagalabot sa masobra 88,000 metric tons ang combined production sang Pasayan halin sa aquaculture kag inland fishery sa pungsod sang 2022. Pero nagapati si Joseph Edgar Sarosa, presidente sang Philippine Shrimp Industry Incorporated, nga mas mataas pa diri ang ila production humalin sa nagsaka man ang produksyon sang Vanamay nga isa sa sahi sang Locon nga ginakulture sa pungsod. Kaupod ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources tinutuyo sang industriya nga mababaskog pa ang produksyon sang Pasayan kag Monodon, isa man kasahi isang Locon nga sarang ma-export sa iban pa nga pungsod. Sa ginpatigayon nga 14th Shrimp Congress sa syudad nga gintambungan sang kapin 600 ka mga producers kag exhibitors, upod man ang provincial kag local officials ang probinsya, ginpalabot ni Senate Committee on Agriculture Chairperson Cynthia Villar, pinagiman sa anak nga si Las Piñas City Representative Camille Villar ang paghatag suporta sa industriya. Ginbanduan sang senadorang before nga maghimo sang tikang nga mapangapinan ang multi-billion industry sa epekto man sang climate change. But definitely Vanamay is much higher. Based on our internal record, more or less 72, the Philippines produce 70 to 80,000 tons A year. a year. Yeah. Ang concern naton subong is more of marketing. There is also a concern of importation. We after the pandemic, the volume has increased actually, but our export has decreased because we were supplying before to countries like US, China. So the other countries that are supplying China and US
are also having oversupply of their produce. So some of it comes here. That's where the importation comes. As we grow little by little, we are being able to put in place all the regulatory frameworks that are necessary in order to avoid disease, in order to implement good aquaculture practices, and look into the development of the value chain as well. Sa number 4, Mascara Festival Arena Dance Competition sa gihapon patigayunon sa Paglaom Sports Complex. Sang Lunes nagsapol kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, si Bacolod City Administrator Pacifico Maghari III, City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. kag tiglawas ng Bacolod Youth Foundation nga ginpamunuan ni Katie Matiling. Suno kay Diaz, sulat na lamang gikan kay Bacolod Mayor Albi Benitez ang ilang nga ginahulat para formal nga matigayon ini. Hindi man abi accredited ang Bacolod Youth Foundation sa probinsya gani wala ini sang legal personality. Libre ang paggamit sa Paglaom Sports Complex suno kay Diaz, lakip na ang manpower diri kag kabaylo sini luyag sa probinsya nga kilalahon sa Bacolod ang Negros Occidental bilang major sponsor. Yara na sa syudad kung may luyag pa sila nga ipakaayo sa paglaom santo sa ilaman nga mga specification para sa amo nga event. Magluwas sa paglaom, naghinyo man ang Bacolod kung pwede magamit ang North Capitol Road kag ang Capitol Lagoon. Wala naman sang maskara sa panaad. Libre, but we want that request to be written by Mayor Albi, free of charge. In exchange, the request si province nga kilalahon man ang province as a major sponsor kay dako man no, di ba? Venue, manpower, JOs, security personnel. Kung i-quantify mo as monetary, dako naman na. So gamay wala na nga request ta. Sa number 3, inatos ka mga informal settler families nga sarang maapektuhan sa ginadihon nga Coastal Road Project sa Bacolod ang tagaan prioridad sa on-site housing kag relocation program. Nalakip sa igadihon nga feasibility study para sa ginaplano nga Bacolod Coastal Tourism Road Project ang paghatag atensyon sa ginatos nga mga informal settler families nga sarang maapektuhan sa proyekto. Dugang pa diri ang pagpatigayon man sa Environment Assessment and Review sa mga epekto sang 17-kilometer coastal road nga mag-aangot sa Barangay Banago sa Barangay Punta Taytay. Suno kay City Administrator Attorney Pacifico Maghari III, prioridad sang local government unit nga ma-relocate ang mga apektadong residente sa igatanyag nga on-site housing project. May 30 billion pesos ang pondo nga ginakinahanglan para sa coastal road construction nga sarang man maglawig sa 7 ka tuig kung ini ang masuguran sa 2025. Kapin sa 11.6 billion naman ang pondo nga ginaduso para sa Asenso Yuhum Housing Project nga kabahin man sa 6 ka mga major infrastructure projects nga ginalauman sang syudad maponduhan pinaagi sa public-private partnership kag posible nga mga grants. By the hundreds na eh. So, I think we need to do an inventory. Tapos carefully plan. Kaya may mga alternative housing sites lakit man sa area eh. So possible on-site kag ang Yes. Yuhum Mapahigarad ng the road can be built. Again, we have 7 years. More or less ang plan to finish the road. So, ang target. Sa number 2, ginapaabot subong nga adlaw ang pag-file sang reklamo sa La Carlota Prosecutor's Office sang mga napulo ka ginaalegar na biktima sang recruitment scam para sa PNP. Inisuno kay La Castellana Mayor Rumayla Nicor manggilimutan nga nagsiling man nga padayon pa ang pag-execute sang affidavit sang iban pagid nga mga tagreklamo. Suno sa alkalde, nalakip sa pasakaan sang reklamo ang konsehal nga si Donato Dumagit alias Natnat kag isa nga ginkilala kay Mary June Tagua de los Santos kag pila ka John Does. Large-scale estafa ang ipasaka batok sa ila suno kay Nicor manggilimutan. Ginaalegar sa mga tagreklamo nga sila ang gintanyagan sang bulig sa mga natungdan para makasulod sa PNP o kung sa Coast Guard, BJMP o kung Bureau of Fire Protection
ka baylos ang bayad. Milyon ka pesos ang report kabilugan nga nakolekta. Ginhimutigman ni Nicor Manggilimutan ang nanging sabat ni dumagit sa katapos ng media nga siya ang ginpolitika sang alkalde. Ginahaylo ni Nicor Manggilimutan nga magtambong na sa SB session kag magsabat man sa mga alegasyon batok sa iya ang konsehal. Samtang direkta man nga nagapakig-angot ang Provincial Legal Office suno sa alkalde sa tuyo nga makabulig sa affidavit sang complainants. Ang diri lang yan sa among jurisdiction sa PNP. Ang diri lang yung krimen nga natabo sa lakas niya na kaya mo na siyang i-file. Pero so far, subong sige-sige man ang kuha sa affidavit kaya sa mga witnesses. Based siguro sa nabatian ko kag share man sang mga taga-investigation nga maybe it will fall sa elements sang large-scale estafa. Pero since the court will decide kung ano bigyan nga kaso. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw. Isang patay kag isa ang pilason sa katapos ang Philippine Army sa nagluntad nga encounter sa Lambunaw, Iloilo kahapon. Silang mga lunsay taga Negros Occidental. Isang patay kag isang pilason sa bayan sang Philippine Army sa nagluntad nga engkwentro kahapon sang aga sa sitio Agdalusan, Barangay Hayobo, Lambunaw, Iloilo. Suno kay Lieutenant Colonel J.J. Javines, spokesperson sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army, na pulo ka mga miyembro sang Communist Terrorist Group ukon NPA sa idalom sang Baloy Platoon Central Front Committing Region Panay ang nakaenkwentro sang 82nd Infantry Battalion. Isa ka private first class ang napilasan kag isa ang ginakabig killed in action. Ginkilala ang napatay nga si PFC Mars Echeverria kag tumandok sang Ilog Negros Occidental. Ang pilaso naman ginkilala kay PFC Jomari Lieses sang Kawayan Negros Occidental nga karon luwas na sa katalagman. Suno kay Vines, nagapatigayon sang Focus Military Operation ang 82nd Infantry Battalion sa katupad nga barangay sang Kabatangan sang may nabaton sila nga impormasyon nga may katapo sang rebelde sa barangay Hayobo, rason nga ila inigin kadtuan. Kay nasang aga, may nasapuan man nga bangkay sa ginapatian NPA nga napatay sa encounter site. Na-recover sang Philippine Army sa encounter site ang duha ka mga M16 rifle, caliber 45 pistol kag subversibo nga mga dokumento. Nagapatigayon sang clearing kag hot pursuit operation ang Philippine Army sa lugar. Nagpasalig naman si Major General Marion Sison, commander sang 3rd Infantry Division, nga buligan nila ang nasamaran nga soldado pati ng pamilya sang napatay nga soldado. Sa Good Vibes, nangin instant nga tourist attraction ang eroplano nga gindonate sang Philippine Air Force sa Silay City, LGU. Kag dugang naman ini nga nangin atraksyon sa Barangay Ilopez. Ini ang eroplano nga gingamit sadto ni Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. May report si Romeo Subaldo. Sa una nga paglabay, kibot ka kun nga may eroplano nga nakalabot diri sa may softball field sa Barangay Ilopez sa Silay City. Gani ang mga naganilabay nga mga salakyan kag motorsiklo nagauntat para magkuha sa picture. Si Noy Medusaban nagrekta diri matapos ugato ng iyalima ka tuig nga apo nga si Kaiden Zane. Last 9 na sila sa kagabi nakapauli sa paghulat sa pag-abot sa eroplano pero wala ini sa gihapon makaabot. Subong nagbalik sila kay luyagid sang bata nga makita ini. Hindi nga kagabi ari kami din nagahulat-hulat kami galing kay Kadugay sa Mulisbog. Nagulat ka mo brigadaan. Asa anong oras ka mo nagulat? Mga alas 9. Halin ka mo na oras di diri. Mga isa siguro kami ka oras. Nagulat-hulatan Oo, nahulat-hulat kay gusto nila malantaw. Sa tupad lang mismo sa eroplano, may mga ginikanan kag mga kabataan nga nagapa-picture, kalingawan para sa mga kabataan nga may eroplano diri sa ilang nga lugar. Sunod sa kay punong barangay Memia Gallego sang Ilopez, gidonate sang Philippine Air Force ang eroplano sa lokal nga panguluan sang Silay. Dinigin pabutang ni Mayor Judith Gallego sa Ilopez nga softball field para dugang atraksyon sa barangay kag malapit lang sa airport. Las 4 sang hapon gin pull out na ini sa airport. Las 11:30 na nakalabot sa softball field.
Bangod mabudlay ang paglabay sa mga taytay sang imbang kag malisbog. Nagadugay lang sila tungod sa taytay. Hindi siya kaigo sa taytay ka. Kaigo. Pero tungod nga ang taytay, di ba, may railings diyo. Di matakilid siya muna. Tikinanglan, dapat naka-flat siya. Tikinabutangan nila daw inang railings na maka-travel sa... Hinahinay lang yun. Hinahinay kayo. Tapos ang nagagoyod sa iya, inang nagagoyod na balas ang kargo. Matutog kumain ka doon sa lakyan. From Cebu pa na, yung karga lang na sa aeroplano man, kay para nga makaano di. Ang eroplano, ang isa ka retired nga Philippine Air Force Fokker F-27 Friendship, isa ka medium airlift aircraft nga ginagamit sa ni Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. November 2022, nag-emit sang aso ang left engine sini, kag nabili na lang sa Bacolod Silay Airport. Gin-retire na ang eroplano sa Air Force kag karon, gin-donate na sa Silay City LGU. Ginkakas-anay ang yasin nga mga pakpak para mapaigo sa dalan, samtang ginaguyod kag i-assemble na maliwat sa may softball field. Sunod pa kay punong Barangay Galiego, nalingaw ang mga kabataan nga masaksihan kagabi ang eroplano samtang ginaguyod. Ikagapon goro, paglabay sa Yolanda, tapos puro tigil na mo na mga bata sa Yolanda, pihak. Gabantay. Nalipay. Kuwan din man sa traffic. Pero ginreroute nila kagabi, dito nila ginpaagi sa bago dalan bala ang mga tricycle, ang mga dito lang anay lusot di sa Colisap or lusot sa Yolanda para magibuhay man sila sa pag-travel sa eroplano. Mangin panibago ini nga tourist attraction sa barangay, timing man sa nagahilapit nga kapistahan nila sa Biyernes nga adlaw. Barbs, kabay patani, no, ma-preserve ang ini nga mga aircraft, especially nga mayara sa historical value. Kadako ni isang eroplano, syempre, sa pagbitbit pa nga daan, agaw atensyon na. So, bago naman nga tourist attraction sa lugar. Kagamuyad to mga balita sa Negros Subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.